Good morning everyone! It's me, Lovelyn, and welcome to my channel. So, padayon naton ang part 3. By the way, part 3 sang aton ng mga questions. Before, kay last week, wala gid si ma'am ka-upload kay busy solve sang inyong grades. So, this time, mai-cater kitang mga questions. Basi, makita nyo inyong nickname, so abang-abang na. So, meanwhile, ari na, prepared na ang mga questions na ginsendin nyo sang last week, kagang iban sang weekend. So, para mabalaan, basi inyo na ni pamangkutanon. Nagaperitla ako aga pa. So, basiin nyo na ni pamangkutanon. Stay tuned! Okay, first sa linya. May ano sa bag-on niya, ma'am, nga wala sa akod man? Langga, ikaw sina makahambal, may ano tuod sa imo, or may ano sa bag-o niya tuod na wala sa imo. And ang pamangkot, nangin ka mo in the first place, kaysa mga pamangkotanon nga ina ang feeling bala nga nakaagi ka biya, or ikaw ang ginbayaan niya. Ano napilian kagid man niya, tapos naging ex ka mo, then gina-compare nimo ang imo self sa iya bag-o subong, and may ano tuod sa bag-o niya nga wala sa imo. Maybe you examine the attitude, ang mga experiences ninyo nga duha, which is basi wala siya nalipay sa mga time na upod ka mo, ano man. Or wala mo siya bigyan na pamangkot kung ano iya mga gusto. Or ano ang mga dapat himuon. Or basi give ka lang ng gift para sa iya, boring na gift. Ano man. You ask yourself, ikaw sina makasabat lang ga. May ano tuod sa iya bag-o na wala sa imo. Or manami, itry siya abi text. Oy, nga binaylohan mo ko. May ano dira nga nakita mo, wala sa akon. So, tanawon ta kung ano iya sabat. May lalaki pa bala, ma'am, nga handa magbago para sa iya pinalangga? Yes, langga. May aragid. Actually, damo sila da sa palibot. Kag ang mga lalaki balaan, kung gusto na nila magbago para sa ila pinalangga, no need na nga i-remind o kung hambala na sila. Babatsyaga na nila. If inabala nga seryoso sila, ikaw na gid para sa ila, ikaw na gid ang the one, so babago na sila. Bisan hindi mo na sila paghambalan or piliton nga magbago nga, oy, ang batasan mo abila inada kay ako na nubya mo, hindi ko ni masawaan ang amo na. So no need nga hambalan sila, siya na ang ma-adjust. And sometimes sa panilag ba nga tawag, kay tungod balaan sang lalaki, hindi mo ni gusto ang amo ni nga way, ang amo nang aginawi, siya na bahala nga mag-inform sa iya ko galingon ni, ay, hindi yan di gali gusto sang nubya ko nga padayon ko ni ginahimo. So actually damo, lalaki, ang gusto magbago, tungod lang sa iya pinalangga. O yung iban makamuno, bala sinang iya ginikanan, o nakanubya na siya bala kay Kwan o, nagbago siya, kanami lang. Kayang iya manubya, ano ni siya bala, ang iyang anubya, ginahimo, gid niyang motivation adlaw-adlaw. Na, do kanami lang pamatian sa mga amo na kung baga, ang girlfriend naga-act as motivator sa iyang anubyo. Hindi nga sa happy-happy, okay lang. Tapos kung sakitanay, gani baratsagon, may nasilosan, may naindi-indian, biyaanay dayon. Kung baga away lang, pero wala biyaanay. Okay. Ano ang feeling nga gusto ka man sang crush mo? Ay ho, ikaw una sang high school ako. Ay, to sa ano bala, inspired ka magbangon kada adlaw, may eskwela kay basi, makita mo naman siya kung diin. So, ano pa ba bang feeling? Feeling mo doon nagaslow mo ang tanan, gulpi lang, normal ang action, tapos brubay, nakita mo siya, gulpi ka lang na urungan, nag-daydreaming, hindi maintindihan. Is kanami sa feeling actually, if nabalaan mo nga ang crush mo is, crush man ka, do sa ano bala, super inspired ka gid dya magbangon kada adlaw, kag feeling nimo ang tanan ka colorful. Do sa ano bala, feeling nimo makita mo siyang imo mata naga twinkle twinkle little star. Do sa ano bala, di ba? Do kamo bala duay kaagi mo na. Tapos ang feeling bala nga kulang na lang mapa-autograph ka sa iya. Tanan na lang gusto mo bala ano iya nga favorite color? Ano ang iya nga favorite food? Favorite pastime? Ay ambot na lang. Hobbies? Ay ambot na lang. Do sa ano bala nga mabalaan nga ang crush mo, crush naman ka. Ma'am, sala ko gid kag balaan ko na, pero hindi ko gid humod nga ma-fall sa iba. Ay, nano mani, gulpi ka lang nakasandad, tapos hindi hungod. Gulpi mo lang to siya na sa lapay, kag mga balay, sorry, di hungod. Nagsaka ka lang sa jeep, kag dalapakan mo, isa ka pasahero, ay, tapos may excuse ka, ay, sorry, excuse, hindi ko hungod. Ay, tinunto. Na-fall ka lang ga, tungod ka choice mo.
Kaya pwede mo man ayapunggan, balaan mo nga may migo kag miga ka, na fall ka sa iba. Minsan ano gid hinimo, iya nga na fall ka na. Ano gid ang nahimo, iya nga nalabawan yang hinimuan sang imong amigo o kon miga ay tinunto ito. Langga, na fall ka tungod nga ginusto mo. Kung baga ginhayaan mo imo feelings nga ma-fall sa iya. Kay kung in the first place, tinungtatan mo na tani, kag wala ka nag-entertain sa iya, hindi tani maglabot sa mga bagay nga hindi hungod nga na-fall ka sa iya. Kay tungod kay, nagpadala-dala ka man. Sigurado ka, hasta san-o, ka san-on. Kung baga, trustworthy siya ayhan, balaan niya nga committed ka na sa iba, nagpaira-ira pa siya sa imo. Tapos ikaw man nga nagpadala-dala. Te? Tapos may tawo ka mo nasakitan. Te, feeling nyo maging happy in your relasyon sa mo sina? Palangga, paminsara. Hindi ka pwede kahambal nga, hindi kuhod nga ma-fall sa iya. Hungod gid lang ga. Kasandad la or may nalapakan ka lang itong hindi nga gulpiada, amo na ang hindi hungod. Pero ang ma-fall sa iba, which is balaan mo, nga sala mo, choice mo na. Hindi hungod, tinunto. Nugay? Nami ni siya. Hambal ko ma'am sa self ko. Di ko magmiga samtang eskwela ko. Pero wala gid na punggan ma'am. Nagmiga gid ko ma'am. Ay sus. Ikaw pa ba? Hambal gani nanay mo ito. Pangugas itong pinggan ta gani. Wala mo gani kinpatis nanay mo. Kagulingon mo pa. Hindi magmiga pag inugay kada. Te. Basta lang gatandaan. Sabiyad lang. Himua siya inspirasyon. Himuan siya inspirasyon sa imo pagtuon. Hindi nga gaskwela ka, tapos mabrikanay ka mo or may lainay ka mo buot, naghibi-hibi ka man niya, nag-inom-inom ka man niya. Ay, tapos nangita ka unong, tapos mag-chat-chat sa iba, o kung sa mga friends nga, uy, unongin nyo ko di, minom ta, imbrikan niya ko, lainay kami buot. Na, tungod nga, ang promesa, bala nga wala na tuman, di magmiga samtang gaskwela, simple lang na, sinanay mo ganin, sugo ko tumugas, pinggan, malilig balay niyo, wala mo gintuman. Abo pa ng hambal mo sa galingon mo, hindi magmiga. Pag hinugay. Naga, ma'am, nga may mga tao nga hindi seryoso. Langga, basi feeling mo lang na nga hindi siya seryoso sa imo. Inabala nga kung dayawon ka gani, nga uy kagwapa sa imo ya daw feeling mo joke-joke lang or ginautis or ginainto ka lang. Langga, damo tao seryoso galing kay sa subong nga chimpo balan. Ang pagiging seryoso na lang ihambal sa iban, idadala-dala na lang sa joke. Nga kung ano bala ang tuod nga feelings, ano bala ang tuod nga nabatyagan, sa joke na lang ginapaagi. That's why mahambal ang nagapamati o kung ang nagmahambal ang ginahambalan nga. Hindi ka man seryoso, tanan na lang para sa imo joke. Pero sa other side, sa tawo nga nagahambal, sa amuya sina nga way, mapabutyag iya na batyagan. Sa joke nga paagi, kay karon kung seryoso naman siya, hindi ka naman mapati. Actually, damo lang damo tao nga seryoso. Galing kay ang ginahambalan niya, feeling niya hindi siya mapatihan. Ang knowing bala sometimes, ang background man sang tao ang ginatanaw naton, damuhan. Joker, daw happy-go-lucky, tapos mambal sa imo, mapabutyag sang iya na batyagan sa imo. Tido sa ano bala, mapati ka bala, ngayon na siya seryoso. Pero ikaw na lang maka-weigh sang things, kung seryoso gid man siya or hindi. Paminsaro nimo kung sincere gid man siya sa iya na panghimo, or sincere gid man siya sa iya na paghambal. Hindi nga imo gin-judge mo dayon nga hindi siya seryoso. O paano bikon na seryoso ang iya nga gusto sa imo, tapos ikaw naman niya palagyo, or ikaw naman niya wala kaga trust sa iya nga mga hinambal. So may mga opportunity nga amo sina daw kanugon nga gusto ya tani ihambal ang iya nga gusto ya ihambal ang iya feeling sa imo galing kay ikaw ya wala mo ginabaton as serious matter, feeling mo ya joke lang, pero ang tawo to ya nga mahambal or ang tawo nga nagapabutyag, feeling niya ya daw mahulusa na siya sang ginhawa sa kakulba para lang ihambal ang amo taw sadto nga paagi into joke, pero imo ya pananawan mo sa iya ya hindi seryoso Japon. O ikaw sina maka-examine ano gid bala para sa imo ang manghinambal niya or hulag niya seryoso kung hindi. There you go mga palangga, ansira na naton ang iba ng mga questions na nag-line up dili. Actually part 3 na ni siya, pero feeling ko daw by part 4 pa ni. Kay kadamo pa disang questions nga may ari si ma'am. So abang-abang lang. And watch, mas nami nagid kung mag-subscribe ha. Mag-subscribe pa ang mga friends ang inyong friends para nga malingaw man sila. And of course, maka-learn man sa mga true to life experiences. Okay. And abang-abang kay basiin nyo na pamangkutanon ang mabasahan ni Ma'am kag maansiran sa pila ka adlaw. So stay tuned lang. So we will end this today. Kay damo pa obra si Ma'am naka-line up ay ambot na lang. So abang-abang sa next naton which is part 4. Kay subong part 3 na ni pero kadamo Japo no ang mga questions ni ali sa tubang ni Ma'am.
So sa mga nag-share sa ilang mga questions and situations, so I thank you. It's because nga makashare man kamo sang inyo nga hinunanon kag maansira naton, and of course sa mga viewers naton naka-learn man sila kag pwede gid nila ma-apply sa ilang mga relationships o kung mga future relationships. So stay tuned for the part 4. For now, bye-bye!